kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Si 60 anyos ka taxi driver nga nagpanghikap sang paas ang minor de edad nga pasahero nga babayi ang pasakaan sang kaso. Women and Children's Protection Desk nagapanawagan sa netizens nga utatan na ang victim blaming. May report si Nico Delfin. Ining nag-viral nga video nga ginpost sa social media sang 16 anyos nga pasahero nga babayi sang ginhikap sang taxi driver ang iya nga paa. Ang biktima nga yara sa front seat ang nagpadulong sa barangay 28 sang natabo ang paghara sa iya sang Miyerkules. Base sa post ng biktima, ginpaandaman niya na ang driver nga untata ng iya ginahimo pero wala ini nagpamati kag nagpadayon lang sa paghikap sa iya nga paa. Tumboy galit ka. Wala pa makuhaan sang biktima sang litratong taxi o kunang plate number sini apang sa pagkasunod nga adlaw sang nagpalabot siya sang reklamo napatod sang Women and Children's Protection Desk ang 60 anyos nga suspect sa buligman sang ride-hailing app kag sang taxi operator. Suno kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, pamuno sang BCPO WCPD. Desidido ang biktima nga pasakaan sang kaso nga acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 ukon ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ang 60 anyos nga taxi driver. With the cooperation sang sang operator sang taxi, no? Na siya ang kumbaga ang iya nga driver amo gidala niya sa station 4. So nakooperar na para ma-identify ang atong mga suspect. Nagpanugyan naman si Torrendon sa mga netizen niya kung mahimo ipaiway ang victim blaming. Ilabi na nga may mga nagapost man sang negatibo nga komento kontra sa nangisog nga tagreklamo. Handa man ang talatapan sang WCPD nga magbaton kung may dugang pangakasubo nga reklamo kontra sa taxi driver. Biktima na ang atong minor de edad. So i-victimize pataliwat, no? So support system kani atong nga ipadangat ug ipabot sa biktima ang suporta sa kapulisan para matagano sila. Paandam nila sa mga kababayenan nga mangin security conscious kung nagabiyahe ilabi na kung kagabihon. Likawan na magpungko sa front seat kung nagaisahanon. Ipahibalo sa mga himata kung magbiyahe. Kuhaan sang plate number ang ginasakyan kag ang pagpanaog sa malabyan nga police station kung ginakinahanglan agud malikawan ang kasubong nga pag-abuso. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.